Sa Talisay City, kapulisan ginapaandaman ang mapumuluyo kontra sa gabunan nga kawatan. Matawo nga lugar target sang iya sini-operasyon. Yaring report. Paandaman sang Talisay City Police Station ang mga manugbakal kag manugbaligya sa syudad sang Talisay kontra sa mga kawatan nga ginatarget ang mga matawo nga lugar kangay sa mga merkado para dahan sang jeep kag eskwelahan. Makita mo daw mga estudyante, gahulat mo lang sila sang opportunity. Kung sino ang weak nga mga mabiktim da nila, amo na siyang ilaigoon. Hindi man sila nga sila lang isa, either na 2, 3. Ang grupo sa Day Sky nga nagabulante sang trapal, doble bantay sa ila bulsa. Tsaka yung bag po natin, dapat po laging nasa harapan, wag po laging nasa likod. Isa pang kwarta, importante kaya halungan kaya. Kag ang lawas mo yan, importante halungan mo kaya kayo kay para kung mag-isnat man siya, hindi niya madalain mo yung pagkabutang. Isa ka warrant of arrest ang gindagdag sa mga ginakabig gabunan nga kawatan nga Sanday Christian Dayuno kag JR Tobias sa kaso nga theft. Ang be safe na lang sa mga gamit ha. Ikabantay kami, ikabuli kami, hindi ikabantay. Para sigurado, wala kawat. Ang manugbaligya nga si Ricky, makapila na kabeses nga tuyo kawatan. Gani may mensahe ini sa mga makalam ang kamot. Away pulo sa mga snatcher, magpakambuhi sa insakto. Tapos yung mga pangabuhay blas ang parehas bala. Amo lang na ako mensahe Biskan galog gagmay lang ako ang bla. Pangita, may atis meron, no? With si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.